sa aton mahimo, pero padayon kita nga magpanguha. Sa aton banwa may mga tagipuson kagamot, may nagkalain-lain nga ikasarang. Apang isa lang ang tuyo, ang pagbuli kay kagpag-isa ang aton ginahatag. Mag-upod kita nga magpangabudlay, mga tao nga may kasablagan sa lawas, sa pag-uswag sa aton lugar. Ang pag-isa ang aton armas. May mga bulag nga nakakita paagi sa ila pagpamati. May mga apa nga makahambal paagi sa ila pagsiyas. Magubod kita nga magpangabudlay, mga tao nga may kasablagan sa lawas, sa pag-uswag sa aton lugar. Ang pag-isa ang aton armas. Hindi kita magkawad-an sang paglaom, kay kita magkaupod sa pag-uswag sa aton komunidad. Ang paghiusa ang aton giya mga persons with disability. Magupod kita nga magpangabudlay, mga tao may kasablagan sa lawas, sa pag-uswag sa aton lugar. Ang pag-isa ang aton armas. Kita mag-isa, magbuligay kag mag-uswag para sa mas mayong nga buwas tanla sa aton banwa kag